Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa ato na magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Diri kita sa Sabado kag weekend presentation. Today is December 18, 2021. Aksyon Hotline! Damo gyapon nga mga bakuludnon ang wala pa nakapaligo, wala pa nakapanghugas ang pinggan, ang iban nagahulat-hulat nga magtubod ang ila mga gripo bangod sa sining kawadon gihapon sa supply sang kuryente. Grabe no? Way katubig pero ang rason wala supply kuryente. Aksyon Hotline! Inabangod wala pa 100% nga nakapanumbalik ang serbisyo kag power sang Seneco sa bilog nga area of coverage sini. Naon nagalakip sa Banwa sa Murcia, Salvador Benedicto, dira sa Silay, bisan diri sa Metro Bacolod, damo gihapon aga pa ho, kapamangkot diri sa akon, kung san o ma-resume o kung mabalik ka ang supply sang kuryente. Aksyon Hotline! Nga tubig kay ti kalabanan sa mga pumping station sang Basiwa or prime water, ti diri maniho, gasalig sang ila sining pag-andar kapag hatag supply sa magkonsumidor, dependent sila sa supply man sang kuryente. Aksyon Hotline! Sorry, may mga lugar pa diri sa palibot sa Metro Bacolod, kung wala supply sang kuryente, matik, wala man supply sang tubig. Aksyon Hotline! Aksyon at tayhupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad until 9:30 in the morning sa aton sining presentation. Hindi lamang ginabi-abi naton ang mga listeners kag mga followers naton sa on-air, kundi pati na sa online nga nagamonitor na karon nga aga. Aksyon Hotline! Pasalamat kita gihapon nga pisar sang epekto nga gindulot aftermath sa sining nga Bagyo Odette. Ari kita gihapon no, nga pangalagad sa inyo kag ang importante nga bisan tuman kapiligroso ato nga bagyo, grabe ang gindulot niya, damo gid nagkalatumba kag nagkalaguba nga balay, pero okay lang at least buhi kita. Aksyon Hotline! May 7 na lamang kadlaw na bilin bago magabot ang adlaw sa Pasko kag 14 kadlaw ang nabilin para sa tuig 2021. Magailis na kita sang bag-ong kalendaryo. Aksyon Hotline! Tira naman kita mag-aamat-amat tukis sa kada pinanid inadlaw sa 2022. Amo ini ang tuig nga tuman kainit. No? Bisan nga way pa summer season kiti ara na iya sa starting March o February, March, April, amo lang mga summer season. Pero init na niya ang politika paghamboy sa bulan sang Enero. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Anong pinakamadalag ko nga balita nga atong tutukan karong agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline? I-check naton ang sitwasyon dira sa bahin sang Southern Negros. I-priority ta karon nga aga bala may latest update na sila kag report nga napadala diri sa bahin sang Provincial Disaster Management Program Division. Ang Banwa sang Ilog, siyudad sang Kabankalan, ang Banwa sang Kawayan, Southern Negros, Kalabanan, gid amo ni ang naka-experience ho sang kamadlos ang hangin man kag baha
no? Check talang ni kung anong latest na karon sa area, no? Sang Kamankalan City, pagi sa ila alkalde, nano lang sitwasyon subong balabay ara na sang pag-subside sang tubig, grabe, no? Hasta taga-Hawak, hasta taga-Dugan, may iban pa nga mga lugar nga nanubuan nga lumapaw sang tawo. Action Hotline. Amo na kung kaisang ti ining bagyo, kada tuig ay hindi magnubo 20 ka bagyong nagalabay kang nagawaswas sa aton. Tindi dapat nga mga tagtakumpiyansa ka delikado gid. Amo ina ang rason nga basta may ara advisory nga ginapagwa ang Pag-asa. Kag once nga may nagsulod nga bagyo diri sa Pilipinas, kapin pagid ara matuon sa last quarter of the year, halong gid kita kay kalabanan ang turno diri gina permi sa aton sa bahin sang Western Visayas. Action Hotline. Basta gani last quarter of the year, may magsulod nga bagyo sa iban nga quarter, lapot man kita gyapon kapin palapad bala ang masakupan dala sang ulan kag epekto sang bagyo, lapot kita, pero ang iagid nga worst nga idulot kon dirigid sa aton ang direksyon kag ang punteriya malabay gid lang bagyo. Action Hotline. I-check talang nagkaroon no less than sa ilang mayor daamot ko ng supply sang kuryente na balik naman sang Nuseco kay Nuseco ng sa Kabankalan. May mga evacuees pa bala nga nabilin sa mga eskwelahan, sa mga evacuation center dira sa syudad sang Kabankalan kag Banwa sang Ilog. Action Hotline. I-check tayo na karon dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad anuman ang report balang nga napadangat na sa Provincial Disaster Management Program Division. Kay dira na ginarelay sang local DRR mo ang information. Akon subong maintindihan ko ni nga kahapon, actually ang DRR mo instead nga magpadala gihapon or gilayon sang report, mas gina-priority ina sa mga first responder kag sang LGU nga buligan ang mga tawo toho nga amo ni sila ang nagakinahanglan. Ina maintindihan ta. Actually ang ining mga data subong nga nagasinulod, ako nagapati ko hindi pa na ang husto nga listahan mo. Man may mga pumuluyo ng iban, wala na nagkadto pa sa mga evacuation center, pero apektado ni sila nagkadto sa mahimata nila. Dito lang nga na nagtiner, no? Ngayon na balang medyo nataasan, kagwayang malabutan sang mga pagbaha. Action Hotline. Ano pagid? Oy, resume na ang biyahe sa barko, umpisa pagkagabi, may ara advisory ang pamunuan sang Philippine Coast Guard. So meaning, balik na sa normal ang biyahe sang barko kag fast craft halin diri sa Negros Occidental going to Cebu kag diri man sa Bacolod City padulong didto sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Action Hotline. Kumusta mga biyahero, damo ang mga na-stranded, ang iba na to sa Iloilo ho, nga mga Bacolod nun, way ka pauli ni, mga Negrosanon, may mga importante nga ginfarahop sa Iloilo, natabuan nga nag-igo ang bagyo, ati way makabalik kay kansilado ang trips. Action Hotline. Ano pa? Ang sa Seneco, actually kagabi may explanation na dito sa action firing line, ang representante sang Seneco, pero balikan ta na karon ng opisyal nila, kung balasan o, ang update, liyog lang ko sa number 1 da iyadoy, ang number 1 ko da nga sa listings, ang taga Seneco, i-check na karon liwat, anong update dito sa may area sang, or ang mga lugar nga way pa supply sang kuryente, o san o mabalik ni kay kagabi siling ni Ma'am Malo Paruco, malawig pa 2 to 3 days mo, tisan o ni ang 3 days ma-end nga target sang Seneco. Action Hotline. Ako ginadayaw ko ginangamon purok president dira sa Patricia Home Subdivision si Sir Jolly Castillo kay may ara siya gin-provide no, sa mga pumuluyo because until now ang Patricia Homes wala gyapon supply sang kuryente. So kagabi ligom dulom pero may mga lugar nga nagasigang pagi sa mga emergency lights kay tigin pa charge libre halin sa cellphone, may charging to sa iyang sa balay niya kadto ka lang to. No? So, dalayawon, ang amon opisyal dra,
sa pagpamuno ni Sir Jolly Castillo. Salamat gid sir ha, sa imo sini nga pagsuporta. Amo ning tiempo nga gina-challenge naton, amo ning tiempo nga ginahangkat ang aton kaalwan, no, pag binuligay para nga makabangon kita, no, bangon sino nga pangayo lang agyan kay imong bagyo man. Ano pagid? Ang bulig sa probinsya i-check ta karon anong maningilas ni nga pwede padala sa bahin sang Southern Negros kid nga muning natamaan sang pagbaha. Galing nga mga kontak naton dito sa Southern Negros, so puraw talan sirado pang cellphone. Siling kubasi bala kung why gapon to naka-charge o why gapon to sang supply sang kuryente sa ila lugar to. Tema intindihan nato na siling ko nga hindi ni dali-dali nga makabalik ang supply sang kuryente kapin pagid kon damo sang nagaka tumba nga mga kahoy. Ang next na lang yado, ang next na lang ta sa nakalinya na bili ni Action Edenda kay parang at least sige ta kay matrasar ta karon malabay ang barko labas hindi ta kahingagaw sakay kay para maplastar ta niho maka-update kita gilayon sa aton nga mga taga-paramatikon. Why giman si Dr. C. Gerhard Kailian na lang para nga maka-update kita sa iya sini karon nga aga. Ano pagida ang pilag ka mga update ti bangod nga naglampuwas na si Bagyo Odette, nagresume man ang ginapatigayon nga COVID-19 vaccination drive. Dire sa aton sa Metro Bacolod kung nakalitan sa bagyong pagambalan ang isa sa mga lugar nga daw damo gid na halitan ang Barangay Banago. Now, kahapon siling ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, hindi lang puluyan ding nahalitan, palangabuhian sa mga Fisher Folks, apektado man. I-check ta karon kay Barangay Captain B. Ricky Mijares dira sa may area sang Banago kung kumusta da nanong tabo da sa ila lugar nano ang bulig na nga nahatag niya sini sa mga residente dira kag status sa mga palangabuhian nila dai kabudlay nga daan subong mo. Alas 8:22 na Action Radio Philippine Standard Time diri sa aton sini nga pagpangaragad mga ka-aksyon. Salamat gid sa inyo sini padayon nga pagsakdag. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero daw si Mayor Saiko dira sa Kabankalan, kabalugig ko galibog maning ulo niya kag damo gid siya ginaasikaso subong. But joining us this morning is no less than Governor Eugenio Bong Lacson. I-check ta sa iya nano ang report bala nagka-communicate na sila ni Mayor Saiko nanong latest situation dito ta masubo man ini pero pasalamat at least daw ay gid sang damo nga kabuhi nga nagkaladula bangod sa bagyo kag may preemptive evacuation naging patigayon. We have Governor Lacson on the line. Gov, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Sa mga nagapamati, kung may kuryente ka mo, pag may access ka mo sa radyo subong, very good for you and may aga. Salamat gid no, subo-subo maninigov no kay basta gani may kalamidad maglabay. Aftermath, damo gid problema, damo gid sang nagasakripisyo nga mga pumuluyo. Pero ang Southern Negros no mo gining natamaan, may latest naka-communicate mo si Mayor Pedro Saiko kay ginatry na mo siya kontak. Actually, nag-ring mo cellphone niya pero siguro base sa ako until now, Gov. Actually, just this morning, finally nakakonect ko sa kay Mayor Saiko and nag-improve naman ang ila sitwasyon. Ara na sila sa clearing operation, meaning to say, damo sa mga kahoy na natumba, so ilan i-clear para ang halagyanan, bala, ma-open up na siya, no? So, I think they are done already with their rescue operation, especially na ang water has already subsided, no? Okay. So, that's the latest with Mayor Saiko. And today, ara lang siya sa evac center nila because that is their command post, no? Okay. Of course, ang damage, ang common damage really for everyone is really ang damage to property, no? Especially mga light material houses. Amo tong nahalitan gid sang Typhoon Odette, no? Okay. Typhoon Odette came out to be what we were told it will be, no?
It was a super typhoon. Yes, correct na nasamangit ang 6th district, especially because nag-swell ang river, no? Yung Iloilo-Ilabangan river, amo siya nag-swell. And that is why ang concern ko actually and concern sa tanan is Ilog, no? The municipality of Ilog, because yesterday there was an attempt to enter, hindi kita masaglan, and it was even risky for the rescuers, no? So I hope over the night, nag-improve ang situation, nagpanahog ng tubig. Although ginapag-check pa na muna kaya Atty. Zepar to find out if Ilog can be is passable and if we can enter already Ilog, no? For this is even for rescue operation, no? Okay. Very unfortunate for those that are caught there, who have to stay in their homes or sometimes in the rooftop because of the water flooding situation in the area. So this morning, hopefully, I will receive good news na nakasunod na sila and they will start with their rescue operation. I think there are 2 barangays there in Ilog. As far as Dinubaan is concerned, si Councilor Jason Tupas naman, nakapadala siya ng text message to our provincial admin. He had to go to Kawayan, no, to be able to send this message. Well, the same thing, no, they are in need of food assistance. And of course, the damages na ginamba niya are, as I said, yung common damage, which is really damage to houses. Yes. Gob ang province, anong inisyal, mga bulig ang ginpadala na dito naton, especially sa kinaglanon sang mga pumuluyo sa 6th district? Of course, ang una ginamag about ito is sa DSWD, no? Which is the usual, no? Food, basically food, no? And some water, no? Ang PHO may araman ito mga iupod na landa, depende man sa assessment, no, sa on the ground, no. So what are the officers that are making the assessment? This is the SWD, ang health office, of course ang OPA, no, ang agriculture office, ang vet na to, no, ano ni ang mga officers na prepara sang rapid assessment, no. And of course, ang atong DRRMO, kamo ni gid ang pinaka-frontliner because ara sila for rescue and eventually for clearing operation, no? Yes. So, initially, it's mostly food stuff, no? Ang atong ginapadala dito sa affected areas. Aha. But most likely, may arag man ang financial assistance ka mahatag siguro aside from national government, pati sa province, basi may ibulig man dito sa mga apektado. We will be declaring a state of provincial calamity, no? In as much as we wanted it faster, tungod sa down ang linya, communication and power, we will have that meeting on Monday, and then after that we will ask the Sangguniang to approve it, and then with that approval, once we are already under the state of calamity, we can already use our quick response funds, no? But it does not stop the local government units to already declare their city or municipality under a state of calamity, especially if they can gather a quorum for their respective disaster risk management council to meet, and will pass a resolution for the declaration, of which the respective sanggunian will have to approve. Yes. So, sa mga residente dito sa South, personally, may plano ka kung saan o magbisita dito sa lugar, Gov? Yes, no. Ang una sa tanan is we have to clear the pathway, no. Kaya amo dito damo dito sa mga dalan na simbahan sa mga kahoy. No? So once it is clear, then we will be going there. But of course, the team, no, ang team ng province is already inching its way, no,
to try to reach up to Hinobaan, no? Yes, okay. Ano na lang, I hope they can hear now, no? I hope na makabatik sila, especially ato mga agencies that had to make that rapid assessment, no, survey, because that is one step of asking for help, no, from the national government. Okay. And with this report, we can share this also with our district congressmen and women, no? Because they also need the same information that the province is already gathering, no? Okay. So again, as far as help from the national government, dako ginubulig mahatag sa ating mga representatives, district representatives. Aha. On that note, Gov, salamat gid. Makontak lang kami sa imo galing kung ano may mga development. Thank you so much for the time. Halong gid permi. Madami kayo salamat sa Action Art. Action Hotline. May team naman ang provincial government nga ginapadala dito. Actually, hindi lang ni sa baha, pati COVID-19 update sa vaccination drive ang asikasuhon nila to. Now, ma-pause lang ko for some important commercials, no, mga obligasyon ko. Balikan ko in a short while, basi ko magsabat naman si Mayor Saiko Dira and of course, Dr. Zipa Gerhard Kailian. No, kay paray baluontak ko na nung latest man nga report nga nasabit sa iya talatapan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink.
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how... Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline nga gawon tining mga taga Southern Negros kay daw didto gid ang mas lala nga napektuhan sa sining maulanon kag mabagyuhon nga tiyempo tinalikdan nga adlaw. Ako ya hindi gid man gani importante ang report kung pila ang damage kag pila ang aktual nga numero sang mga nagkalahalitan. Since yesterday, for me, what is important, nga mahatagan ni sila bulig. Kaya mo ning pinaka the best gid nga dapat mabuligan ini nga mga residente. Man kung pigado ka, bisan paman nga kabalo ka naging ng MGB, Mines and Geosciences Bureau, nagligad sa mga listings sa mga area of concern nga delikado bla, nga pwede ka mahalitan sang pagulan-ulan or floodings. Galing kay tiyan mo ng sitwasyon kung kay Shark. Online sa hotline. Kung pigado ka, why ka choice, bisan risgod ka may star, and joining us this morning is Dr. Zipard Gerhard Kailian. Dalion talang niya. Mag-update lang kita sa iya. Doc, kumusta? Good morning. Yes, good morning, Action Art. No? Good morning sa tanang pagpalamati sa Action Art. Doc, anong latest nga update coming from the south, especially Ilog and Kabankalan? Nag-subside na gid man ang tubig to sa ila? Sa Kabankalan, no, clearing mode na sila. Pang-clearing. But kahapon, ang aton mga responders, no, din-dispatch na to, bali may 24 kita ka-individuals na na-rescue. Yata province ka team, no? Ang team siyang Coast Guard at deployed naman po ang team siyang police PNP, no, na dispatchman. So, ang aton karon
bali may aerial view mo na ganito po naglalakad ko pa sa airport para maka-join sa Coast Guard sa aerial viewing. Okay. Okay. So may actual ka mo aerial viewing subong to. Hindi si Gob makaupod sa inyo? Si Gob kasi sa Army siya maupod sa Black Hawk. Aton ba lang Army. Okay. Pero may mga nabilin pa, Doc, according sa latest nga ginpadala sa mga info, nga ara sa evacuation center, nga way pagpabalik sa ilang mga lugar? As of now, nagpakulat pa ko sa data sa grounds. Okay. Ate, sige. In a way, keep us posted. Kaghalong gig ka mo sa inyo sining aerial viewing karon. Please keep us posted para mapabalo naman ang mga pumuruyo kapin pag hindi mata nila nga nagapalamangkot din nga wide ang tabuan subong sa ilog. Salamat gid Dr. Kailian. Yes, thank you very much. Salamat gid sa ating gobernador, Governor Bong Lacson, ang atas sa diplomatic action dato. Nagayo si Dr. Kailian kay manugsakay sila subong may aerial viewing ang Philippine Coast Guard upod sa iya team lantawon nila to. Grabe ang tubig. Hamakon mo yung naglapaw sa suba. Ti ang tanan nga halin dito even halin sa Negros Oriental. No, nagdulhog, nagdalos-os, nag-usoy sa suba dira sang Kabankalan. Ti ang bulyada sinatanan ang Catch Basin araw sa ilog Negros Occidental. Kay kasano ni Istanyol silingi gani niya kas kapon purtik dalom gidri. No, dira sa ila sa Barangay Andulawan sa Banwasang Ilog, no? Ginatry naton makontak ang ila sininga local DR mo galing kay way pagid hasta subong, no? Hasta subong do hindi pagid available ang communication nila dito. In fact, ang report gani from the ground way pa magdangat sa opisina ni Dr. Sifard Gerhard Kailian. Porte. Amo gina tisiling ko ang kalamidad kapin pagid ining bagyo hindi mo girimambal kunano mo hindi mo yung mapulong. Kapin pa nga ang nagwa no nga advisory if you remember nga amo ni siya ang bagyo o super typhoon nga si Odette tibisa ano pang preparasyon mo daya habakon mo na pila ka tuig mo nga gin-invest ka makapatukod ka lang sa balay mo no may ara ka man tawgon nga disente kang imo puluyan tay sa isa kamisok lang ya agyan sa baha da. Ginanod sa tubig, ginwasak sa hangin, kundi balik ka naman sa square one. Amo ni guro magaserbi ning election nga kinahanglan may ara gid preparasyon no kag ang tag sa ka LGU mabutang sa mga lugar da nga ilistaran sa tao nga safe sa anuman calamity kay every year may bagyo nga nagasulod mo. Hindi mo na masiling as excuse tinanong tanabi kay may calamity. Anong tanabi kay every time may ara bagyo kag kada tuig hindi magdubo sa 20? Okay man na siya nga reason. But amo ni siya kuntani ang dapat tatagan prioridad no sa aton nga mga local chief executive nga nagapungko sa isa ka banwa kon syudad. Isa ini sang i-consider ta amo na siling ko kung ikaw subong ka pangita puruyan mo subdivision nga listaran. Antes ka mag-invest ka mag-start ka dira magasto ka agud maka patigayon sa puluyan mo, dapat make sure number one, i-consider mo bala kontion sang maulanon nga tiyempo nagabaha na. Because at the end of the day, bisan ano kagwapo sa malay mo, kadaya inulan, kada may bagyo, nagalapaw sa bubong mo na kundi kalamay nga klase lugar na. Pero i-check talang na karunduga nga mga information kay diri kita no? Sa recovery stage na naman, way pita makarecover sa ekonomiya, mako mo, pito na lang kadlaw Christmas na mo pa ni matabo si mo wadan kapuluyan na limbawa ang parangabuyan mo nawasak na tangadaan sa epekto sang COVID-19 ginsigundahan pa sining bagyo nga si Odette si Action Fred pa si Odette ni Gurumayo ni recommend sa taga-pag-asa nga hindi na pagtugutan nga mabalik liwat ang iya ngalan. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma.
Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas regularly. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, inauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota.
Pagkatapos, yung sa ilog diri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually radio karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station. Ilimar Pianga, Sal Ling, Winston Siris, Michael John, Nova Jackin Nasyon Malunes, salamat gid Lisa Gardi kag Sanji San, Athia Kim Eriman Jocelyn, good morning Nel Exaltado, Sir May Aga, May Enriquez, Leonardo Lorca Carabuena, Cristina Laxi kag Chris Andrew Condiman, Donna Pearl Sason, Mitch Cab, CJ, Vanessa Delfinado, Zarin Basma, Michael Casuyon, Merly Plaza Herher, Araman, Aurelin Lopez Salazar, thank you gid. No, Adelaine Nacionales, or Nacional, Edward Habilusa Saligumba, kag Dave Andales, Chief Jules, Daryl Gallineros, Sumagpao, thank you man, John Ilugon Habonilio, Marciano Panonsialman, okay? Sige, ang iban karon naman, ningagawon ko lang ni dito sa may ilog naman nga area, kay mas gusto na kung may baluan kay part ini sila subong sang aerial viewing himuon sa Philippine Coast Guard, upod iya sa team sang PDMP, Dr. Zipard Gerhard Kailian, nga baga on board man to karon para ilang tawon ni labaw dito sa may ilog, especially sa Barangay Bukana. May ara pa ya mga areas nga tagatuhod gyapon ang tubig siling sang ilang punong barangay nga nasugilano naton. Wala kay tawgan ta siya para nga at least makasugilanon kita kay ang malain to yado inang Bukana kag lugar ni Action Alvin bala sa may Barangay Kalubang. Dira nga mga lugar, da nga mga areas damo sang punong sang bangros, tiyan mo na nga mga areas nga may ara subong dako gid nga halit man no, ang bagyo nga si Odette. Damo taga Southern Negros ka pamangkot sa akon siling nga abi basi ma-check mo dang Nuseco san unila pasigahon di. So rigid pero ginatry ko makontak mga opisyales taga Seneco, taga Nuseco. Abi basi ko ng inyo media relation officer o kung sino da anybody or member of board of directors, feel free abi tawag ka mo di sa amon abi para mapabalo na tunda san o ma-start ang inyo sinipag-resume sang supply sang kuryente da sa may area sang Kawayan kando ni Ilog, si Palay kag Ginubaan. Abi ipay balua kami da, itawgi kami diho para ma-inform namon ni way man ibayad iya. Importante ang aktual balang nga may baluan sang tawo kung saan siya ma-resume o mabalik ang supply sang kuryente. Ano bala ang extent sang damage? Damo gid postinyo da nagkalatumba sa Nuseco. Pero ari sa aton sining linya ang punong barangay sa Barangay Bukana Ilog. Ang Bukana situated ina siya unlan sa Dangkalan kung going ka sa Kawayan. May bangga na da may cruising alin sa Dangkalan, next dira amon ang cruising pasulod sa Barangay Bukana, sus kanamit sang Talabada. Siling ko basi pati ang mga ginapang display kag ginabaligya nga mga dalagko balang kuanda nga mga kasag kag alimango, siling ko basi nagkalaanod man to. Online sa hotline. Pag-intindi ko, may mga porsyon pa nga nadalom gyapon ng tubig. And joining us this morning is the punong barangay o Barangay Bukana, Ilog, Negros Occidental. We have Barangay Kapitan Marlo Rastica. Primo, Kap, may aga sa imo. Kumusta da sa area mo? Sir, morning. Gusto na mayong agaman sa tanan nga nagapamati sang imo programa ang Action Hotline. Salamat gid Kap no. Sir,
ma-check lang ko ay bag-ulang pagsugilano naton siling mo nagatiyog nagalibot kapada sa lugar subong. Kumusta may mga area pagli nga ara gihapon ang tubig way pagin nag-subside? Ang gagawa lang subong nga dalan ang sa proper lang pero halos ang dalan namon di kaga area sa Bukana ara pa sa idalom sa tubig. Uy. Butang balon kung naga-tricycle ka halin dira sa dangkalan magpanglubaybay ka dira sa dalan na kadto pasulod da may tubig panasubong kay left and right ang kalabanan punong mo. Dalom pa sir, dalom pa. Hindi pa masudlan gid sang four wheels ang kuan ang dalan. Magluwas lang gid guro nga daw tag-as gid nga guma. Uy. Ang mga ordinaryo nga salakyan hindi gid katabok ang ginahimo sa tao subong. Nagalinakat ang mga na-stranded sa dangkalan pasulod sa Bukana, vice versa. Ilang nagalinakat na lang sa dalan. So maglakat ka subong mga more or less may tagahawak pa ang tubig? Nga. Sulod may ara portion nga sulod sobra pa sa hawak. Tiyan mo na nga ang may pinakadalom da. Okay. Pero sir, ang epekto sang sining Bagyo Odette nga no mayo lang way man sa nagkalawasak nga mga balay da kag sadtong tiempo nga grabe gid ang bulyada niya nano pertikbas ko gid hangin sa lugar ta da. Kung magtanaw pa sang sitwasyon sa Bukana subong, hindi gid sir mapuslan. Wala gid sang guwapong balay nga nagatindog sa Bukana, magluwas lang gid sa mga dagko nga kwan pero may mga partial man sila nga damage. Pero ang mga dagmay ka hindi gid bakod nga balay, urot gid pa. Ang amon di gani mga kalan-an, ang amon mga talabahan sa Bukana, mag-ulang ko to halos sa urot gid. Ang dalan namon piga-piga pa kami subong sang pangkinso. Okay. Ang mga lubi na kay kanamunan sa punukan sa lubi, way man nagkalatumba, may lang kay way man sa mga persona nga na disgrasya, bangod sa bagyo? Ang ginapasalamatan lang namon, ilabi na gid nga ang mga nagkalatumba nga mga kahoy kag lubi. Collateral man na siya, pero ang mas maayo lang gid nga ginatan-aw ko kay wala iya sang kabuhi nga nadula bisan ang mga propiedad nagkalawasag. Pero ay asang kabuhi nga nadula, sir. Mayo gid. Pero may ara kapada sang mga evacuees o kung may ara gid man nga nagatiner pada sa isak lugar butangan mo kay ti kung nawasak balay mo nang hugpaas to paano mo pa nabalikan? Ang Bukana National High School madamo-damo pa nga mga evacuees ang wala pa subong kapauli. Ang sa barangay hall do may 4 pa to ka pamilya. Okay. Siling ko, waay man tamay mo sinisubong kundi mga binuligay gid anay ka magbayanihan. Ang masalbar nga mga gamit para makatabon sa imo sa ulan kag tunog, imuon lang anay gid ang maayo. Okay. So, mga pilak balay ni kung magsiling kakalabanan sang light materials nga balay nagkalahugpaas, mga more or less pilak balay ni kalaguba kap? Ang assessment ko ang totally damage sa barangay mga 850 more or less. Ka mga balay? Mga balay na sir, mga balay. Sus, Mariusip. Why gina meaning totally gina destroyed, nagkalawasak gina siya? Totally gina sir, hagpa gina. Grabe man si sitwasyon sa mga balay do ginapangkuso sa hangin. Puerto no? Amakon mo na nakakita ko, ikit-ikit mga balay, na kapin palapit to sa mga parinti ko da sa mga tumo family, bala, daw arak na daan sila skilid bay gid. Kung tanaon mo ding sitwasyon sa Bukana, galing wala ko di cellphone, pero forward ko na karon sa imo ang mga picture na nakuha namon. Sige, sir. Hindi mi racing na agyan, pero sa siling ko, ang ginapasalamatan namon nga wala sa tao nga nadula. Ahay. So, amo lang gid na nung pasalamatan ta. Ano man sa inyo experience, first time ni nga naamo ni damo man bagyo naglalabay sa aton lugar da? Oo, damo bagyo nga naglinabay, mga kusog man to pero ining Odette daw hindi mo niya ma-explicar kada daw hindi mo maintindihan kung di nagalin ang persa sa hangin kag isang pagbulog ng tubig. So tanan nga punong way gid kasalbar limpyo gid ang tanan nga mga bangros guro na ba si nagilinawas pa si aras kilid baybay lang sir? Magsiling ka nga punong di sir.
kung tanaon mo di subong ang bukana o wala na ni di punong, do puraw na lang ni tanan laod. Ay, abaw. Okay, ti pasulod ang daan ba? Ti mo tambalon to tanan to nga why pa man sila nagka-harvest, no? Ang dako gid nga problema kay halo ta punong mga lawason. Ay, mga larbiso na. So, ang inyo initial assessment kung palang buhian, speaking of punong, mga more or less, mga pilang damage, pilak milyon na yan na, sir? Kaina may naistorya ako nga tagiya sa punong, isa lang katagiya sila niya ang balda o kung ang perde niya sa siningaw astani. Mga 2 ka milyon sa isa lang katagiya. Ay, abaw. So kadamo-damo sa ngamon mga manugpunong diriyo nga halos ang ila puno kalawason gid. Sus. So ang sitwasyon da mga pila ka punong kag tagiya ang ara na gani sa Guaan das Bukana. Abi kadamo sang may 20 sila bilog. Sa 15 ka tagiya ni. Ti ma ko mag 15 magtag 2 milyon lang pila na 30 milyones na. Oo, kay ambot kay tingala ko mangani sa ila nga piling ko sa temprano nag-remind na kami nga kung may masalbar-salbaro na, galing kiti kadasig sa kwan, kadasig sa tubig ginag-area. Gani, no, why kita ga-expect nga mo ng bulyada, mas dalani nga ba? Kay diri sa amon, grabing waswas ang hangin sa Bacolod, pero why nagtupa ang madamol nga ulan? Namo na, daw maningala gani kami di sa Obos, halos kinistoryanay kami di sa Pumuluyo. Kay ginatanaw namon nga ang Bagyo Udet daw more on hangin gid halos laban dalaya pero nga ang tubig nga naog di sa ilog ken sa Bukana 40 ka dagko sa volume. Sir, ano subong ang bulig? Ayuda ginpadala sa munisipyo ang pagkaon well provided man ang mga pumuluyo ta? Sa subong wa ipagid ang advice ko sa ila wala ta mahimo sini kung magulat kita sa ayuda. Maningwa gid anay nga masudlan ang aton tiyan. Sos. Ti ang barangay si Kap Marlo naman anay na ang nag-provide sa ilanay. Kaya mo niyo gapangita ko di anay sang pwede ma-indulensyahan nga mga dagko nga mga tiyanggi di. Gani. Ti basing in pay na ba si kung maka-provide man sila da? Oh, sige salamat ni. Kabay patani nga wa ilang anay sang mag balibad sa aton karon. Ahay. Sige, so kasubo kita ang kalubang nga area do mo amo man si imo ang sitwasyon lasbong. Ang kalubang nga mo man galing kay sila to alagyan lang sa tubig. Dragit sa inyo ya. Bulubuan gid pala naugan. Gani man. Sige, so anyway, subo-subo man ni. Actually, aron na ang team ni Sigov Guro makadto man da. Dason ang iyan ni Dr. Sifard Gerard Kailian may aerial viewing sila makita ginakaron grabe nga halit. No, anyway, Kap, mangayo lang ko litrato. Karon salamat gisa time halong gi kamo pasalamat kita nga way sa gabuhi nga nagkaladula dira sa area mo. Sige sir. Salamat man. By the way, pila ka pamilya ning affected more or less nga ara nagginpatiner mo sadto sa kwan sa eskwelahan? Ano sir? Mga pila ka libo nga kapamilya? So hindi gid man nakalambot linibo kay iban wala man magalin pero ang mga didto sa mga layo nga parte sa barangay mga sulo-sobra gid man guro 300 ka bilog. Grabe. Sige. Kap, halong dira and keep us posted. Mangayo lang karon mga litrato mo. Salamat gid sa time ha. Sige sir. May ngaga. Salamat gid. Salamat. Salamat sir. Ang kapitan sa barangay Bukana, isa pa lang katag-iyang na istorya niya nga punong ihado. Ang punong pertida abot sila ni Councilor Macduting Sapra. Kumusta na maninoy ang inyo sus mga punong da dalag ko sa bangros da no mo kagi ko da nga may way pakita sa radyo sa una that time sa SK pa lang ko nagupod ko da one time bangros impertik damo gakalipong gali nang magluksob la sa magharvest ya do rikta gali ni ginabutang sa do ice no gakidig-kidig siya patay dayon ng bangros di bakon mo na ho more or less sa Bukana alone ng ginestoryanta Bukana way pa na sa proper sang ilog kay sa ilog di subong. Why pa to ya maka-resume ang kuryente? Actually, si Kapitan Marlo, nangita lang to sang Aras Highway kang maka-charge man siya. Kung magsulod ka sa Bukana, kaya ang Bukana isa ini sa mga lugar nga kung gusto mo magkaon, actually ang kilid
may arad na sila nga lugar, do sa kilid man sang fish pond o punong, arad na yado may baligyaan talaba, baligyaan sang alimango, kasag, pasayan, nga do pala-pala style man lang, kadto-kadto, buhi ang alimango, ga kamang-kamang daw, muna itudlo mo da, amon alutuon para sa imo. Once nga magkadto ko na sa South, way kalipat ga, hapit kami na da sa Bukana. Diba, kung mo magpasulod ka to, may mga porsyon piya nga ara, sobra pa sa tagahawak ang kataason, sang tubig o kadalungon. Siling ni Kapitan, kung hindi magtaas ang guma sa imo salakyan, tindi ka na lang to, magpadaso-daso, magsulod da sa Bukana, subong kami mga porsyon na da, nga madalom sa gihapon ng tubig, kag daw catch basin na siya. Ang halin to sa babaw, sa banwa mismo sang ilog, ang pagdulog na sa tubig, sila kita, kudra na sa may dangkalan, gid balang area, no? Nagadulhog na may mga sapa-sapa na nga hindi gani magyan ka salakyan mo kunali mag-awas ka sa dabla. Di isa ang Bukana, isa pa lang barangay, di much more ang proper sang ilog, ang andulawan no, pagka-isa ko nag-chat dire, sila nga diri subong, way na niya tubig sa amon, ti amon na gurong iban portion ni nagdulog to, galing ang andulawan, ang ila may suba na daya, nga mo ning gin-report ni Action Alvin, nga nagarikta na sa baybay, tiyang dito sa Bukana, separate ning area, ang porsyon sina may bukid na naskilid, siling ko basi dito ni naghalin niya kang nagdulog, kang nagtumpok tanan sa Bukana. Grabe, no? Timakon mo na. Now, ang mga nagpamangkot may-ari pag-idigani, siling nga sir, ang hinubaan, please. Kumusta ya? Galing ma'am, hindi ko ay gid sa lalabat ang taga-Nuseco pa ho, kung ano ang advisory nila. Sorry to say, pero basi medyo madugay-dugayan para kung mag-amon yung sitwasyon. Kapin pagid like for example in Bukanang hasta subong way nagsubside ng tubig, ang problema sinati paano makasulod karon ng mga service crew da kag ang salakyan nila nga gamiton kung masirob ka tubig iyang makina. Ay, nga problema no, grabe si Udet kung magwaswas siya do matyagan ko nagapinagusto lang sa iya. Jinky di alagdon Action Art say safe siling niya, everyone keep safe. And please greet kay Mr. Di magwa mamaw, Biboy Villason siguro niya. Bibing Dagia Bautista, Reggie G. Born, si Ma'am Star Mayo dra sa Minnesota, USA, Rodora Syoko, Bangon Negrosanon, God is with us. Salamat kita, Ana Marie Agoylo, Joseph Glynn Humapaw, Araban si Dian A. Silvestre. Hinubaan, please sir, san o kunong balik ang kuryente, gapamangkot siya. Damo diyo gapinamangkot, Kawayan, Kanduni area, karon sa udto siguro kay Action Bailon ma-update na basi ga-monitor ang taga Nuseco da. Kay subong kung way ka kuryenteng mapamatian mo gid lang, pagi sa transistor radio, nga di battery bla, na tiway ka man sang kwanandra mo, saksakan ka kuryente mo. Kaya mo na ning kalandar na subong. So sa mga nag-monitor dira sa Southern Negros, ang ganangan kay Sigob, most probably, ang team niya kuno ginapadala na da, ang Bukana, hasta subong ang ayuda, way mapadala. O sa kay Mayor Alvarez na sang ilog, sir, ang Bukana to, si Kapitan ka libot na lang to kang mangita-kita sang mga tsangging nga durudalag ko, nga pangayuan to nga ibulig, ipakaon sa mga residente niya. Wow. Kasubo man. Tindri sa Bacolod karon check tan sa Manago kumusta dan palang abuyan nila da basi mga bangka na to naggalabalda balay ganiyado kuno gaynog paas mo kalabanan sa mga balay didto mga pilato 200 sambal ni Kapitan kay na nga mga balay itong halos gulugag may bisan lagko gani may damage ano kinumos mga balay ni sir, grabe ang epekto ni Bagyong Udet. So sa magka-aksyon naton, itry ta niya basi mangin part ini sang aton man misyon diri sa Bacolod since nawaig kita masyado halitan di basi makahimo kami inisyatibo diri nga makatipon man nga madala dira sa inyo sa mga kasimanwa ko sa
Duro parinti ko na sa bukana. No duro na parinti naton. Bisan sa kapitan to, primo ko to. Hindi na basi pa man lang. No, magkabulig na to anay sila. Try tani maka-initiate. No? Nga, at least kita di sa bakulod do. Magkikita matamaan di. Abi, amot-amutan tani guruanay. Bisan pagkaon lang anay nga ihatag to sa taga Bukana. Kag sa taga Ilog. Kag Kabankalan area ho. I-meetingan na naton karon na, no? Ang balan na namon ni Boss Ilris niya, ikualan na boss, kay basi may mahatag pa man lang tato. Amidon tanang nga pamaskwa. Ang sa mga may ara, dira sulusubra, pwede magkamutong nga kung may slakyan ka mo, madulong nyo lang to, ho. Mabuligan nyo man. Coordinate ka mo di sa aton, kay matawgan tas kapitan to, kung paano mabuligan, pobrito sa galibot, sa sumong pangangayo kayo, tos tiyanggi, ho. Bulig. Parang, may ara lang kaunon to. Kaya hindi makasulod bisan ang madulong pagkaon nga halin sa ilog. Pwede yung taga-ilog to, mo maning sitwasyon nila. O, Kabankalan pagid, amo man. Ano ini man? Ang isa lang gid nga pasalamatan naton nga wala sang kabuhi nga gindaga kagindagit ining si Bagyong Odette. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years.
Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan na mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobrang Ring gawon ko lang niyo, wagi dia do. Basi kung maka kung ano karon ti sa kuan na lang na, no, sa dugay-dugay na lang na. Anyway, ari na lang ho para sa magka-aksyon nato niya para nga protektado kita, why kita problema bala no sa ginatawag nga balatian, di kita dali matapikan ang Dr. Alfred Spermangustin capsule. Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod number 1. Mayroon na kita sa nakasabat sa linya. Hello, good morning. Hello. Hello. Hello, may nga aga sa Action Radio Bacolod. Sino gano'y palihog? Rosalia.
Rosalia, ano pili doon ta, ma'am? Atofinas, Pila edad mo? 55. Din ganing area ni Madam Rosalia? Nami uno sumag. Barangay Sumag, Bacolod City. Madam, ikaw ang namon nagabutan kag mahatagan premyo nga 500 pesos karon nga agaw kilang. Madamo gid nga salamat. sir. Ma'am, mag-extra kami gani diri. Una sa balita, una sa aksyon, ano ni sugpon? Sa Bacolod. Action Radio. Yeah! Hulaton mo lang mamang text na para nga mabaton mong premyo mo. Oo, sir. Salamat! Merry Christmas! Merry Christmas. Salamat! Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Ayos Why na kita time sa atong nga pagpangalagad. Ara patani si Ging Alib kasi ay to Dani Yap, good morning. Mercy Vargas, good morning man. Aksyon at Tayhupon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.